Problema sa droga, iya nga malimpyo. Kay idol yun kapulot. Kadamak na korupsyon, iya nga tapuson. Kay idol yun kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpato. Diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon. Upos kita sa atong mga handon. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad. Galing mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay Juda pulot na. Kay idol yun kapulot. Pag napagserbisyo, makasigurado. Kay idol yun kapulot. Problema sa droga, iya nga malimpyo. Kay idol yun kapulot. Kadamak na korupsyon, iya nga tapuson. Kay idol yun kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpato. Diri sa syudad sa Okay na mga kabyanan sa liwat, maing aga naman sa inyo tanan-tanan. Good morning sa bilog nga Western Visayas. upos kita Ay agagi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutaran ka mga distrito. iya abilidad. Sa mga taga distrito sang Lapos-Lapas, Haro, Mandurriamulo, Arevalo City proper. Ako kay Juda At sa aton man tanan nga mga taga Paramati sa 42 ka mga banwa. At isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. At sa kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Diri sa syudad Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique, atong pagpukyon. sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Ando ang pasan, Sakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. iya Kag sa kutob sa Malabutan sining aton nga pagwaragwag. mga Sa kasiman. inyo tanan mga kabistado, mayang aga kag welcome na Ako kay diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. idol yun kapulot. Serbisyo, makasigurado. Kay idol Sa yun kinandan mga kabistado, liwat kita nga mga droga. talakay sa nga pila ka mga dalagko nga mga issues. Yun kapulot. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Iya nga tapuson. Nga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues Pulot. nga aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga kabistadong reporters. Ang paghihigot. Kay kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Yun. Sa kinanda ko naman ang inyo kabistado, Ang mga hando ang pasanungit sang syudad. Idol John Aluhado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado, today is Wednesday, Pulot na. Miyerkules, Yun kapulot. December 21, 2022. Isyo. Kapit sa 21 na kita subong nga edisyon. Ay idol yun Wow. kapulot. Kamusta na kamuda? Ayos Sa lang. droga, iya nga Dahil malimpyo. sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Kadamak Standby na kamo tatlong iya nga sa aton nga mga pumuluyo sa bilog nga kapulot. kalibutan. Ang tanan-tanan aton nga mga OFWs nga nagapagig-upod na subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Porsigido Mga overseas Filipino workers, sa aton nga mga seafarers, sa syudad sang sa mga bakasyonista, panahon na sa tanan naton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, sa mga taxi driver, tricycle driver, tricycle drivers, pasanungit tanan nga mga driver nga nagaupod na sa pagpamati kag pagpalantaw diri sa aton nga pagpangalagad sa mga mga tagsa ka mga puluyan dira sa mga upod sa puluyan. Sa una nga time ni kabarat sini sa ila pamatian. Idol kapulot. Panawag sini sila sa una barat gyud katama labi na kun yung mga daw medyo may mga Sigurado pagka-Espanyol ang kwan pulot. ang mga amo. Umasa droga. Panawag nila sini sang una mga muchacha. Idol yun Ano kalaw ay pamatian no? Mga muchacha kapurat. sa ulihi daw nagimo sa nga maid. Kay Sa ay ulihi nagtimbang. pulot. Subong nami na ni sila subong pamatian kag nami na ni sosyal na ni sila subong tawag. Trabaho. Ang aton sini mga kabistado nga mga upod sa balay. Magserbisyo. Di una sa Aton dito ka sosyal pamatian. sa syudad. Upod lang niya sa balay mo. Hindi mo sa mahambal nga timbang, hindi mo sa mahambal nga atsay, hindi mo sa mahambal nga muchacha. Sa
May daw kalain ginang pamatian. Subong ya, pangangalan nila sini kagtawag sina sa ilang mga timbang o mga upod sa balay. Sa mga kaupa, sa mga kaupod naton dira sa tagsa ka mga panimalay. Ayong agagid sa inyo tanan-tanan. Plastar na sa inyo da. Parang akon pang amigo, sila nga parikla, ay parikon at say pa rin, no? Kani man, no? Daw ang gawa isinabalay, daw mutsatsa ka na gidi mo, daw suluguon ka na gilang balayahaw. So, hindi bala? So, dapat ratuhon tangaton nga mga upod sa balay nga daw kaangay sa membro sang pamilya, gid, ha? Hindi bala? Wala, sige. Ayaw ko nang akon nga kilala kay... Perte ka mata pobre. Bisan gamay lang nga sala sang iya nga sang iya nga kwan siyang upod sa balay. Gamay lang nga sala ya bisan ga ulan tungang gabi. Palayaso niya mo. Kita naman. Sa ato sila nga pagpangalagat. Mga kabistado, tatlo ng kadlaw na bili, no? Christmas na. 3 days more to go before Christmas. Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga magkauturan, no? Preparar na kamo da, iplasta nyo na inyo nga mga iplasta nyo na inyo nga mga kinanglanon para sa kuano, para sa Christmas, para sa Pasko. Abi pag pamasko anak mo anay daw. Para nga kwan parang ayos-ayos lang, o hindi bla? Sa mga kauturan naton dira, matamat na kamo sa pag parar. Pero dugay-dugay i-check naton kay hilapit na ang Christmas. Ang iban sina nagakwan, nagapamalaklon, nagahimo sang ano panawag sini sa ilaho. Mga kabistado inang naghahanda sila kag naga-prepare sa ginatawag naton nga 13 fruits sa ila sini nga tagsa ka mga lamisa. So nagabakal sila sang 13 tanan kabilog nga mga prutas nga ginapreparar sa ila sini nga tagsa ka mga lamisa mga kabistado. So ining 13 ka mga prutas nga ini sari-sari nabutang sa babaw lamisa kay para kuno sa mga kuana sa mga mga disparates bla ang iban sina nagapating iban wayman no pero ti mas nami gidya kun magpati kita kay kun magpati kita kun pananglitan nga hindi man matuod way ka man pirdihon pero kun magmatuod siya ti kundi mapirdi ka gidi nga ati way ka nagpati mo pero kung hindi kagid magpati kag nali magmatuod ati pirdi kagid o hindi bala mas maanami pa nga sundon tan lang siguro kay man ti mo man ginahimo sa mga kamalaman sa una kag daw kuan naman lang na no so makasigurado naandan naman lang na sa actually kag amo naman lang na sa pirmi ang ginahimo naton hindi bala kaya maghanda sang 13 fruits 13 ka mga prutas kinanglano naton para nga munay makuan kita di buinas kuno sa ato sini nga pag pangabuhi kada Christmas ano na sang butchilingon man 13 ka prutas tapos sa kada bulan sa atong mga handoang pasangit sini nga kalimbawa kuno kada bulan mangin mabinungahon ang imo sini nga kwan nga pangabuhi sa kada bulan iti may ara ka nga ginhanda nga binulan kaya nga 13 yaw dapat 12 di bla hindi kanya ika 13 kuno para na sa 13th month bonus siguro para 13th month bonus ni ika 13 Erting abilidad. Wala, sige. Kamusta na kamuda sa aton nga mga kauturan da, pang shout out anay sa ato sini nga mga kauturan. Dugay-dugay matalakay kita sa mga dalagko nga mga balita kag information. Ang shout out anay ang una naton nga mga listeners nga
Pisada gid yo. Ba una-una gid yo si Helen M. Girhim. Merry Christmas kuno mayor sila nga to. Shout out kuno dira sa kay Vice Mayor kay Sir Hadulo. Si Councilor Plaridel Nava, si Councilor Alin, kag kay Mia Van, kag sa bilog nga team sang Dio the Third Kapulot Hadulos Alim Nava team. Grabe si Helen Girhim ba? Merry Christmas kuno no sa tanan-tanan kuno nga mga coordinators, leaders. Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Alin sa kay Prosecutor Helen M. Girhim. Kay F. Cormida, good morning Idol John, have a blessed day and Merry Christmas. Sa kay Chinchin Solayvar, mayong agaman. Sige, iparar ka mo kay dugay-dugay talakayo naton karon na mga pila ka mga dalagko nga mga issues sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Pila ka mga issues nga aton pagatalakayon subong adlaw. Naunagit ang isa sa mga gintudlo mga kabistado ni Cecilia Hiruta, ang nanay ni Donel Hiruta. Pero hindi ka man kaisog gali kay Donel Hiruta no, kaya abilidad sabi nyo kunano naging post pa sa Facebook niya ang hambalya silingete siya kaya nyo ko. Basaon tang iya nga po sa Facebook pero tikisog li no. Isog nga matalaw man kay nga tinanago man siya mo. Ambalya silingete siya kaya nyo ko. Niya kita nyo, niya nadakpan bla ko, niya nagpinalupok ako, niya pero pagkatapos niya nagpalupok ako, sabi nyo dakpon ako, niya wala. Niya sa totoo lang niya gintago pagani ako sa mga pulis. Niya tol niya gintago pagani ko nila. Niya kay nga niya mo na siyang pinakanami kung kwarta lang ang nagahambal. Chilingon pertik damo kwarta kung si Donel Hiruta. Chilingon ginasuhulan mo ang mga pulis para nga hindi ka pagdakpon. Gina-challenge niya aton nga mga pulis. Niya ginpo sa Facebook yan. Kung madumduman sa aton nga mga tagpalamati nga ining si Donel Hiruta. Ako ini siya mga kabistado ang na-identify kagin kilala nga mo ang nagpinalupok sang pusil dito sa may area sa New Site Barangay Veterans Village sa distrito sang City Proper. Kinagual ang mga tao dito, may mga naghilibi nga mga kabataan, may mga kababainhan nga nagasiniyagit kay kinulbaan. Nagkaratruma ang tao dito sa may area sang Barangay Veterans Village. Bangod sang iya sini nga pagpalupok mga kabistado, bangod sang iya sini nga pagpasikat sang pusil niya. Isubong nagpasikat pagin siya, nagpost pa sa Facebook yan. Yang itsura mga kabistado ba perti magdamo yung pikagli, pikahan bot silingon may kuana abilidad na bataon pa man pero perti kisog. Akon mo na nga nagpost pa sa Facebook niya, pagkatapos naghambal nga silingete dakpan nyo ko. Di mga G sila madakpan nyo ko man. Ete may nagfile kaso sa akon, yan dakpan nyo ko. Yan wala. Yan sa tuod lang niya tapos ko palupok to, siling niya. Inproteksyonan pa ko, gintago pa ko gani nila subong. Para nga hindi ko madakpan. Yan lain gid man siling niya kung kwarta ang nagahulat, kung kwarta ang nagahambal. Gambalis niya. Yan lain gid man kung kwarta ang nagahambal. Mga grabe nga mga kwano, mga tao no. Hindi nga mga tao ang kasubong sini mga hambog ni. Sa mga suba pablanabaw ni. O silingon, hindi ni madalom nga mga tao magamon. Manabaw ni siya kay mga puro wakal, puro baba, tapos pinalupok. Mga kabistado, magamon nga klase sang mga pamatasan. Post ka sa Facebook, tapos magtinikal. Laban-laban, makuha ini partida, iplakadlaw. Ang nadibinas lang ni sa iya subong, mga kabistado. Ang buinas ni sa iya subong kay man nga hindi si Digong ang presidente. Malabot sina nga hindi si Digong ang presidente. Ikaduha, ang mayor naton diri sa syudad sa Iloilo wala ka pahilabot sa mga kasubong sini. Why bala sa ginatawag abing
koneksyon ka or ginatawag nga why siya nagakonek sa idalom gid kag pinakaidalom nga porsyon sang aton sini nga mga pumuluyo. Iya sini nga ginakonek ya kag iya sini pirmi ginasikaso ang ara lang sa ibabaw. Sa droga, Sini nga nagina istorya yan na iya puro lang mga kadalagkuan nga mga tao sa babaw. Dira lang siya when it comes mga kabistado sa pangbinaranggay nga klase sang isyu, pangbinaranggay nga klase sang problema. o sigurado. Kinaduso yan sa iya nga mga barangay kapitan nga mga inutil. O sige magserbisyo, di ko na sa Draya na ginasalig sa iya nga mga barangay kapitan nga mga inutil, sa iya nga mga barangay officials nga mga inutil. Ay way masagani sang direkta gid nga mando sa aton nga mga pulis. Way gani takabati nga naghambal sa nga nga daw ginadisturbo nyo pumuluyo ko ha. Way na saya kwan, way daway sa balasang sang pagtamod sa iya nga mga pumuluyo nga mga ara gid sa barangay wala na saya. No? Way gani takabati nga naghambal sa nga niya daw kwanaw. Do isyo, makasigot. siya daw Idol Don Kapulo. daw ginadisturbo nyo pumuluyo ko daw mga kabataan da ginakuragmang da katruma da sang pinalupok nyo ha. Di sa aton nga mga pulis dabi pangitaan yung tao nga ni pagwas nga hindi nyo ni gani makita ang mga tao nga ini Ako sigurado. hindi ka mo magbalik di sa ako na hindi ko pakita masako na amo na tani mga kabistado nga mga tinaga mabatian naton sa ato sini nga mayor kay nga ti ato presidente nga daan subong way man tug kwan mong way man ti malayo nagikatama ikong presidente pa maghimo siya na hindi bala so mayor Paghigugma, ang mga barangay officials way man sa may nahimo akong pagpupulong. anong ginimo sa mga barangay official di sa may barangay Veteras Village man ang pinabayaan lang ang pinakamalain gate kay nakita pa naton sa Facebook nga nagpost pa sa Facebook ining si Donel Hiruta mga kabistado kag magpadayaw nga siling dakpan nyo ko hindi may magkamukdakop sa kon Don Kapulo. hindi ari malang ko di panagop Serbisyo, nanami gid man siling niya way gani kumadakpan sila kay gintago pa gani ako nya kaysa pagkamatuod lang siling niya to Yan na malupyo. nya nami gid man gali siling niya kun kwarta ang maghulag no Yan nga kon ang kwarta ang maghambal ado mo na siya mga kabistado aring post siya sa Facebook ko lang tawa niya wala basahon ko aring una-una yang nga post mga kabistado siling niya ti ano mahambal nyo kay ako patistingan nyo te na priso ko siling niya to siling niya ti na priso ko sa dati kung akaso kadlawan talang kamo siling niya asukay hiruta lang sa kalam Ugyaw Veteras Village Ari tsura yun ng kwan bataon pa pero grabe ang pikaya sa kwan grabe ang pikaya sa lawas siya Serbisyo, tapos ari pagiding isaya ka kwan isaya pagid ka ano ka sa droga, isaya pagid ka post malupyo. nya damo na ko natubang wala ko yan nakulbaan kita nyo man sa video te gindakop ko paghalin ko gintago pa ko gani basta mani ang gahambal tanan ga pamati na kita nyo bot silingon pertik damo kwarta bilidaran bot silingon pertik isog no pertik ka isog nga kwan isog nga ara sa mga kabistado Ang mga haluan pasanong di abi tistingi abi gwa subong abi nga adlaw abi tistingi abi gwa lagaw-lagaw abi syudad mga pasiman. o hindi nga lagaw-lagaw katuluwa to sa may Veterans Village so Ako kay nanay mo to ga kulurog tuhod ya to kay ginstrapping to balay nyo Ulot, ang ginimo mo nga katuntuhan ang ginikanan mo to ya mo ang nakwan na yung amo tong nakulbaano ulot, kung ka pamati dira si Donel Hiruta kami ngalan niya nga tutuod bilang taon tabi ko nung tutuod niya yung ngalan gid sa iya nga post diri sa Facebook ya diyo mga kabistado no ari yang nga ngalan no si The Lord Donel Hiruta no The Lord Donel Hiruta that's why nga mo ning hambalya no siling niya next Lord Asukay Hiruta lang sa kalam nahunasan at Ugyaw Veterans Village pupunta sa akong mga Nada mo haluan. nang iya nga kwan
siya lang kuno ang sakalam. O chilingon maghambal ka nga sakalam. O chilingon sila malakas. Ang paliskad sang malakas, ang sakalam malakas. Niya siya lang kunong malakas. Layo ya ko galingon niya. Piyabi mga kabistado, no? Mga amo niya klase sa mga tao nga ning pasaway ubre sa sosyudad. Laban-laban sini kuntani ang imuon sini ang aton nga mga pulis ipakita na nila ning ilang agro. Na pariho lang ni nga ginkwan nyo, na pariho lang ni nga isa lang ang iya sini nga ginkwan. Isa lang ang iya sini nga ginatumod diri. Kaya man ginhambal nga pulis nagtago sa iya, so hambal yan nga gintago pa ko gani pagkatapos sadto. Kaya kabalo ka mo sila basta gani kwarta ko na maghambal. Ang tanan ko no mamati. Basta kwarta maghambal. O chilingon ano, yaran mo kwarta pulis. Para nga taguon ka daw mo nang gwa. Sakay pulis Colonel inang Leo Pertoliano. Grabe yo. No pariyo sa nandog sulod jalan ka sa bulsay sinedo. Dogin padilap jalan ka sini sa iya nga dapa-dapaw. Magambal sa nga muna. Grabe no, may kuano daw piho sa maghambal no. Taon tagabi kundi nastani sa no. Sus Moriones ti Garapon ni Santissima, kapasalamat ka hindi akong mayor sa syudad. Mga akong mayor sa syudad, ako mismo malighot simong tunto ka. Disturbo ubra mo to sa mga tao sa Biteras Village pagkatapos di ikaw pang kuano ginapadayaw mo pa no. Moriones ti Garapon ni Santissima nang utok ya siniman. Ano ni ginpadako ni sang ginikanan niya si Mrs. Cecilia Hiruta to. Pagambal ya to daga kulurog mato pero ti ano ni ginatolerate mo ning bata mo ni. Moriones ti Garapon ni Santissima man nga klase ni. Walo ka mo mag-amo ni nga klase kapamatasan sang mga kabataan. Mag-amo ni sa maghambal, mag-amo ning iya nga linya sa iya sini nga paghambal mga kabistado. Daw pariho lang ni nga way kagi disiplina ni sang iya nga mga ginikanan mag-amo ni nga sugid. Makita naton mga kabistado. Daway ni kagi disiplina mag-amo ni. Bistado! Kailain niya mga kabistado ang panghambal sa mga kabataan nga kagi disiplina sang ginikanan. Matya ko ginatolerate guro gid man ka mga ginikanan niya eh. Kamutok ginang sabat dato ni Mrs. Ginang sinuto ng Teresa unglat ko. Nga mo ning isa sa mga kontra nila to. Daw mo ning ginhalinan nga daw naga ilinaway sila to. Ay dito barkadahay magani kuno ni sila sang isa man tok bata to ni unglat ko to. Ganing daw may gamay ng ilinaway. Mga kabistado. Ang balto ni Mrs. Teresita ang ulat ko na siling niya dapat ang ginikanan amo ang magsaway sa kabataan. Hindi ka ginatolerate nyo man. Mga kabistado, kita naton sa mga amo sini nga klase sang linya sang panghambal ni the Lord Donel Hiruta. Mga kabistado, nagapakita nga daw kaagi kang nadaway kaagi disiplina ang klasik bata ni. Daway kaagi disiplina ang klasik tawo ni. Di mag-amo ni sa nga klasik ka tawo ni kinanglano naginiguro disiplinahon. Kung napamati dirang aton nga mga pulis, napati ka mo do ginapagway pag ginabayaran niya kamo. Bistado! Amo nangaway nyo sa nadakop kay nga tungod kay ginabayaran kamo kuno. Kita nyo ang balya? Kung kwarta na gani kuno ang maghambal, ang tanan kuno gapamati. Ano mo, Lord mo ang kwarta? Kasi lakadlaw hinulsol ka. Kasi bata ka pa bala manghinulsolaw. Kasi bala kon mahambal ka nga siya, kadtol ko ng siko ko, kinang hinulsol na ko. Kasi amo na bala. O base kung hindi ka na makahinulsol. Moriones ti Garapon ni Santissima, mga amo na klase ka mga tao ni dapat ni papahuayon na ni. Papahuayon sa prisuhan. Grabe nga abilidad yaga pakitang gilas siya. Moriones ti Garapon ni Santissima ang klasik tao. So amo gali na may ginasaligan sa gali guro kay nga
Yamako mo ng hambal yan sila. Basta gani kwarta sila nga ang maghambal. Kaya tanan mamate. Kaya kita nyo, ginakop balakol. Yang gintago pa ko gani nila. Oh, yudi ah. Kung ako si mo, kaya mo ng abilidad mo, kado mo ng kaisog mo. Kung ako si mo, hindi ka magpanago. Yunis, tigarapon ni Santissima, isog ka, tapos nago ka. Ano nga klase man? Hindi pala magpanago, lagaw-lagaw, bali syudad sa Iloilo. Kasi kung hindi malabutan Paskwa, basi kung malupot ka na sa prisuhan nga tunto ka. Bistado! Oras na ton mga kabistado, nakalabot kita sa 53 minutos na kaligad sa alas 12. Mga kabistado, so ang reaksyon sa aton nga mga barangay official, pamangkuton naton ng mga barangay official sa barangay Viteras Village. Tapos sa aton nga mga pulis na nung reaksyon nila sini, nga nagapasikat pa, nagapakita pa sa abilidad niya, nagapasikat pa ining si Donel Hiruta nga ini mga kabistado. Malay mo to ayo, imbis nga ang mga ginikanan mo to, mong ginbutang mo sa peligro nga tunto ka, yung pang tiro tong imong gin-strapping tong balay mo to. Bebe, pamatian tabi kung ano naman ang hambal mo, bebe, post naman nabi sa Facebook kung anong plano mo, kaya natiruhan naman tong balay mo to. Ang ginikanan mo to nga nagapahimunong ka nagapangabuhi sa insakto mo, yung kadalahig sa katunto mo, sa Yudikaka Classic Bata na sila yun ay anong ginasaligan niya ni man kuning hambal ya nga ang kwarta basta maghambal ang kwarta kunong tanan mamate perti ya tikalon kasi tao na tikalon perti kambog Porsigido magserbisyo. Sobra ka pa kahambog sa kay Alas Dragon sa una. Alas Dragon sa una to. Nga pasikat man lang to kay tungon nga damo sa kwarta. Grabe tong pasikat ya, bro. Imo na sobra-sobra ka pa katikalon kay Dragon, no? Akon mo post ka sa Facebook mo, ambalo mo nga kwarta lang ang maghambal. Tanan mamati. Grabe siyang pagpati mo, nga pamatyagan mo, tanan mabayaran sa kwarta. Yan tanan-tanan makuha na mapatis kwarta mo ha. Kasi kung hindi ka man milyonaryo noy, way gani iga siyagit kag way gani iga singitan ang pertek damo ang mga tao nga mga bilyonaryo ka mga milyonaryo way gani iga pasikat-sikat nga kasubong sinang klase ka mga tinaga. Imo nga nakatilaw-tilaw klang guro sa mga taga Darwak Bandol, isak Bandol do si hambog ka na. Si tikalon ka na. Kita mo na siya nga po sa Facebook kan ay kung hindi ni hambog ang iniitikalon, hindi ni pagibutang ini sa iya nga Facebook ning amon nga klase sang mga tinaga, mga kabistado. Kita nyo? Kung may imo ka kontra, kung may ara ka imo sang kontra ka may ginadumtan da, kamo nga duhang katanay, kamo to lakat, kamo to tunga sang katunggan. Di gani lagaw, kamo dito kamo tunga lawodo. Di gani dito kamo tunga sang bukid, inaway, kamo turutulok panay, kamo to tiruhay, kamo turutudo, bahala kamo da. Hindi nyo pagdalahigon ang komunidad. Hindi nyo pagdalahigon ang mga tao dira sa may barangay Viteras Village kay ginakakugmat, ginatruma, ginakulbaan. Pagod sang katunto nyo. Kung maisog ka, dapat hinangkat mo na siya naton dali tabla dito tabi to sa may bukid sang balaan, no? Dito ta sa balaan bukid abito sa may Gimaras. Hindi gani dito tabi sa may barangay Kamburanan tapas abito sa Kapiso. No? Hindi gani dito ta sa kwano sa binukid to sang Banwa sang Leon dato dito ta matiruhay nga duwa. Bahala da bilog nga niya dalat tanan mo nga bala, tanan mo nga armas. Kay talon ko man akon tanan nga bala kag armas. Dito ta tiruhay, padamo-damo talupok to. Wala gina sa may magsaway sa inyo to ha. Pag-stok mo to waswasanay blas bukid do. Nang wala sa may madalahig blay nang way bala sa may makabati sang linok panay nyo. Hindi kang imo yan ang sagi mo ka pinalupok dira sa may Viteras Village. Tuduhan mo nga palupok ang mga kabataan nga katruma, mga kabataan nagligad to. Mayaran na nga daan nga bata na sa labat sang pinalupok nyo na da. So ay mabalaan kung sino to nagpinalupok to. Pagkatapos subong dugangan nyo naman. Dira pa kamong pinalupok sa tunga na.
Nga, tapos sa babaw pa kamo gapuntariya ng mga tunto kamo. Kabay pa nga hindi lang maigong iban, kabay pa nga ikaw magyapon maigo sang bala mo palupok sa babaw. Kanamo sa mga bala mo naging kanamo tawo, damo sa mga pumuluyod as palibot ng sagi kay mo na kami naoy kami pinalupok. No? Tapos ipasikat mo pa, ang balo mo pa nga way ka madakpan pa sila kapasikat ka pati, dakpan nyo ko. May klase ka mga tao, so kanami pang Coriones, di garapon ni Santissima, kamukurong pang idol don kapulot. Kita nyo karon ay. Pagserbi, Istoryahan tanak karon mga kabistado diri sa ato sining nga pangalaga day. Samtang sa iban panaton nga mga balita. Ilang bilog gini man nagkaradakpan sang kuano na pulok bilog ni 11. Nga nagkaradakpan nga mga nagabaligya sang illegal nga droga nagahirigop sa may barangay Rizal Palapala Coriones tigarapon ni Santissima. Ang report nga informasyon do mga pamilya pa ka mga barangay opisyal dang ara da nga nagkaradakpan to sang ginhiwat nga drug bypass operation sang aton nga mga pulis. Duro sandaw. Base siguro kung ginkasan nila ni ang drug bypass operation para ipakita nila sa kay General kay PNP Chief Azurin. Kay si PNP Chief Azurin mga kabistado, ari di kagayina kagabi do kagabi pagani guro nagabot ni. Tapos ginasang aga pa to sa nagkuano. Naglakat-lakat sa may esplanade ka magsinggit niya sining lakad kontra druga. Hindi kakak ya. Lakad kontra druga. Lakad kontra druga. Hindi mga kabistado nga klase sang pangampanya kontra sa illegal nga druga. Ang parte sa sining lakad kontra druga may harap pag isang una nga mad mo kumanyong mad mamamayan ayaw sa druga. Iharap pa isang una nga takbo kontra druga, hindi bla? No? Run for a cause. Takbo kontra druga. Subong lakad kontra druga naman iyan ni General Azurin. Inimo na nasang una sang chimpo pa ni General Ramos. Inimo na sa una sang chimpo ni General Enrile. Inimo na sa una sang chimpo pa ni General Lacson. Nagkaladula ang illegal nga druga, nagdamo pagid gani. Ini nga klase sang pamaagi sa pangampanya kontra sa illegal nga druga General Azurin. PNP Chief Azurin. Coriones ti garapon ni Santissima, linawlaw nga klase ka pangampanya ni. Si former President inang Rodrigo Duterte gani. Di hamak nga grabe na gani itong iyang agabagrot nga ningipon niya to kunwas nga makabati sa sang drug lord. Makabati sa sang drug lord, makabati sa sang drug personality. Gabagrot nga ningipon niya to. Way gani maubos ang illegal nga droga. Ayhan pa inyo. Si General Bato de la Rosa sang una, sang siyang PNP chief. Di hamak nga grabe na tong ginimo ito nga mga uplan na katok to. Mayara pag isang inang tukhang pangampanya tukhang ato. Coriones ti garapon ni Santissima. Way gani magkalaubos kag magkalapuhag ang illegal nga droga. Although nga nagaganhagan gidman, nagkuan gidman, nagtulutahaw gidman, pero way gani mo ubos. Ayhan pang inyo nga sus, lakat-lakatan nyo lang para kontra sa illegal nga droga. Hinaslo, kung nangakon pa kilala nga ilungga, sila nga, tinonto ito. Pistado! Hindi bla? Pistado! Tinonto ito. Pistado! Coriones ti garapon ni Santissima o. Porsigido magservisyo. Amo na to gani nga sus. Kada bati ni Tatay Digong sang una sa illegal drugs, sa drug lord, sa drug personality, sa mga drug addict. Kabagrot ngipon niya. Kayara pa gani nga nagapabinturar nga nagabaligya gyapon. Ayan pangaton sini nga lakat-lakatan talang sa esplanade. Majaging-jaging tato malagaw-lagaw ta malakat-lakat ta sa esplanade tapos pa picture-picture ta pa video-video ta. Lakad kontra droga. Coriones si garapon kadlawan kamo ka mga adik. Pasigurado ay Lalabot sila nga magkadlaw ng adik. Wala labot sila nga gayuhom na gaharakhak pa. Palaban ka tutoy kadlaw mga adiktos kalakip na mga drug personality sa estilo nyo. General Azurin or Police Chief PNP Chief General Azurin. Why gida? Why tupa? Ang inyo sa to, abi
nyo kung anong ginimo nyo to sa may esplanade kagaina. Mapugi, pwets. Si kakwanto, palakat-lakat pa, picture-picture kang magpa-video-video. Kaya kuno abi, ato ka mo to. Te, anong nakwa nyo? Ano? May nag-pledge to nga mga drug addict ka nagambal nga, hindi na ko magamit sa bo! Sa droga, May nagkadto to nga mga drugista ka nagambal nga, hindi na ko magbaligya siya bo! Kay naglakat ka mo to inang kwan? Lakad ka mo to kontra druga? Ay. Mariyon, si Grapon niya gabagrot na ganing ipon ni Tatay Digong sang una kontra sa mga drug lord. Damo na ganing nagkalatumba nga mga drug lord, may harap pa ganit bilin. Ayan pa inyo, lakat-lakatan nyo lang. So guy, nagkamudan, mga amo na nga estilo, ya PNP chip pa asurin, linawlaw na nga kwan nga estilo. Amo na sang estilo nga daw linampagak. Tapos kagapon so sa makahuluya mga kabistado kay inang dali lang gid pare kay program pa ko itawgan talang kakaron. Ayos? Sige tawgan ako matawag si mo karon. So, amo na mga kabistado. May kang tanan sini. Ilan tawa nyo ba na? Kagapon. Nagabot gali si General Asurin, iwagig ka mo mag-report o parte sa natabo to sa maikwan. Ang dapat nga pamagkuton tani, amo ni ay, tali binakol mo tapos pinulpog mong ulo ni Alinyo, Pag hinambalan nga na-dismiss ang kaso sang tatlo ka mga biktima to man nakalamatay nga mga pamatanon to sa istansya. Nga na-dismiss ang kaso, amo dapat to imo pinamangkot. Way matagan sa kasulbaran to, laban-laban way justisya tong mga biktima to ayo. Nga nakala-dismiss amo dapat pinitik mo tong talinga ni Alinyo. Kaya hinambalan nga pisting yawa ka nung tabo nga dismiss Diba? Ang iba pagid nga mga kaso nga mga nagluluntad diri sa ato sila nga dakbanwa sa probinsya. Ato pagido. Sa may banwa sa istansya to, may patayang bata na sa puwan to. Ito katuig bata nga babae, Moriones ni Garapon ni Santissima. Ang ito katuig nga bata nga babae to, nagahublas pa sa puwan to sa may banwa sa istansya to. Ayun amo tanit upman kuton mo. Amo tong isisaon mo, ang balan mo si Alinyo. Di aning si pupulis sa istansya to, nato nun Ano ni illegal drugs naman madala sa lakat-lakat nyong illegal drugs. Yung di kanggaro kag tunga. Parang akon pa kilala yung di karga nga kinsi tinuladas. Bibla? Storyan tala karon may kabistado diri sa ato sila nga pagpangalaga this time unahon naton ang mga balita kag information ga tawag na si atat si kabistadong Joel Abilay. Bistado! Ini may kang tana may kabistado sang sang report kag informasyon may kang tanan sini sang grabe niyo assassin niyo ang general manager mga kabistado sang Nonico ang gintiro patay, no? Ang Nonico, ang botsilong sini is Northern Negros Electric Cooperatives, no? Nonico. Sang una, nangin OIC manager man ini siya, sang Seneco, kung Central Negros Electric Cooperative, no? Subong, ini siya amo ang general manager sang Nonico. Pero, way man bodyguard ni. Mga kabistado, no? Kung Northern Negros Electric cooperative sa mga kabistado, no? So muni karon nga to sini nga kwaon nga mga balita kag information halin dito sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental may kantana sining natabo nga insidente mga kabistado nga sa diin nagluntad ini ang pagluthang, no? Kag pagpatay sa sining general manager sang Negros Occidental Electric Cooperative sagon Nonico mga kabistado. Bistado! So, dili lang kay check naton ang yes, no? Check na naton ang mga balita kay information upon kita kay kabistadong Joel Abilay. Bistado! Kabistadong Joel, may ngapon, go ahead.
Yes, kabistado John, live kita nga nag-broadcast diri sa Siyudad San Cadiz, nga sabihin madurong naton nga report ay isa ka General Manager sang Nunico ang nilutang kagabi mga pasado alas 11 sa Siyudad sang Bacolod, kabistado John. Ang ining General Manager sang Nunico, din kilala nga mo si Attorney Danny Pontevilla, no? Pumulo ini sa Siyudad man sa Bacolod, kag ang report na nakuha naton kabistado John nga nagpatigayon sila sang ila sini nga Christmas party kagabi, no, sa isa dira ka hotel sa Siyudad sa Bacolod nga sa din mga pasado alas 11 kagabi inisaya ang ginlutang sang wala may baluan nga suspitsado. Di sa investigasyon sang apon sini nga mga kapulisan sa Siyudad sa Bacolod, nasa din si Attorney Danny Pontevilla ang nagapongko kabistado John sa iya sini nga salakyan, no? Arasa sa driving set, no, sa iya sini nga salakyan. Bochilingon nga way sa bodyguard kag way sa driver, siya ang naga-drive sa iya nga salakyan. Yes, kabistado John na amo na ang report na nakuha naton, kag ang report nga ini si Attorney Danny Pontevilla ang nakaangkon sang lutang sa iya sini nga nalitod nga bayan sa iya sini nga lawas kabistado John, no? Meaning diri na yon sa iya sini nga tangkubo nga ang dinapatian nga armas isa ini ka 45 ka ang nakuha nga slug o kung basiyo sang armas isa ini ka 45 kabistado John na nakuha mismo dira iya sa esina sa aksidente sa may 7 Street sa Siyudad sa Bacolod, kabistado John. Ang report na may mga kadamo sa mga anggulo nga ginatanaw sa aton sini kapulisan kay ang balita ta nga opodya ang iya sini nga uyab kabistado John, no? Ang iya sini nga uyab actually nagdamlag pa si Attorney Danny Pontevilla ang ginaligar nga nadakpan ni siya sa iya sini nga asawa nga may ara sa nga kirida. Kaga posible ang iya ining kirida ginahambal kabistado John isa man empleyado sa Nunico nga naasan diriya sa ila sining office sa may Barangay Tortosa. Dira na yun sa ila gid sang min office kabistado John kay kung nadumduman mo Barangay Tortosa sakop sa ano nga kuno Siyudad San Cadiz ng Barangay Tortosa. Ang Barangay Tortosa sakop ini sa Manapla kabistado John. Ay, Manapla gali Yes, ang Nunico, Nunico na sa una, ang natawag ini nga Brisco. Okay. Sang una, amo ni sang ginataw ang Brisco, gali sang una, amo na sa gali subong ang Nunico? Yes, kabistado John sa una, Brisco ini, subong transfer ang ngalan niya bilang Nunico, Brisco, no? Mga baka nga Brisco daw, Victoria's, ano ganin na panawag? Victoria's Electric Cooperative. Amo na sa gali no, ang Brisco. Subong niya, ginisra niya sa Nunico, Northern Negros Electric Cooperative. Yes, ginunico siya, ginimo sa nga Northern Negros Occidental, Northern Negros Electric Cooperatives. Yes, si kabistado John, amo na ang bato, subong nga ngalan niya, no? Amo na sa ang General Manager sa Nunico, kag formerly, General Manager sa kabistado John, sa Nusico. O kung sang Sinico, dira sa Siyudad sa Bacolod, no? Meaning duwa ining ginadalaya, pero formerly ini saya bilang YC lang to nagapungko bilang General Manager sang Sinico. At permanente ni saya nga General Manager sa Nunico, diriya sa Northern Negros kabistado John, no? Chilingon, General Manager siya sang Nunico o Northern Negros Occidental or Northern Negros Electric Cooperatives at the same time subong OIC General Manager pagid siya sang Central Negros Electric Cooperatives. Yes, kabistado John. Duwa ni ang ginakapta niya mga dalagko nga electric cooperative diriya sa aton o kung diriya sa Negros Occidental. Ang report kay ang balita ta kabistado John nga natingala, no, ang aton si kapulisan kay ara ang iya sining sekretarya, ang inaalit niya sekretarya kabistado John. Amo ning iyang ang iya upod, amo ni ang ginagin pangimunan sa asawa ya nga siling kirida kabistado John. Ang sekretarya ya. Yes, kabistado John. Kag ini sekretarya ya, actually may bana ini. No, ang balita ta nga ang bana ya si taga Cebu. No? Kag amo ni karong nga ang gulong ginalantaw sa aton kapulisan kay ang iya sining nubya kabistado John o kun ang iya sekretarya din pedalom karon sa Parapintes. Gipedalom karon sa Parapintes kaya
ang ginaligar dere base kung primero ginalit sila nga daw may plano nga pangawat pero wala man sa may nakakuha may way man sa nakuha nga items kaya ara man ang iya sini nga sekretarya. Ikadua may nagsiling nga ang naglutang kay Attorney Danny Pontevilla nagasakay sa isa ka single nga motor. Inaya another anggulo naman another anggulo. May nagagwa nga informasyon nga ang nagtiro sa kay Attorney Pontevilla nakasakay sa motorsiklo. Yes, amo na ang nagagwa nga investigasyon. Pero wala pa man sang kasiguruhan kung amo gid man na ang nagpatay sa iya nga ang nakasinggol o ang nakamotor. Yes, kabisado John kung nga gipedalo mo sa Parapentes ang iya sini nga uyab sekretarya kahit para mabalaan bala kabisado John, no? Hindi ta pa man na masugid gid kay masiguro nga uyab ya kundi sekretarya ya gid yan sigurado sekretarya ya gid na ya. Yes, kabisado John. Actually amo na ulo istorya pa man lang na yang uyab yan na among ti sa pagkamatuod alang-alang. Siyempre ginadala-dala yan na yang kwan, ginadala-dala yan na yang babae kiti sekretarya yan na among. Actually kabisado John, ini si Attorney Danny Pontevilla. Balo ka magkadto ni sa ati kung hindi mo niuyab kung nga ginadala mo sa bulangan. Ti sekretarya among siyempre ba si amo nagauyat kwarta? Pero ang sekretarya ganin sa opisina pero kung outside the opisina guro out naman na sa pagka-sekretarya mo. Kabalo ka kabistadong Jewel, may mga time kung kaisa nga may mga ara ka nga mga official nga mga business or official nga mga kalatuan nga kinahanglan mo gid ang sekretarya mo, hindi man na pwede nga dala sa permi sa opisina. Sakto na niya mo nga kung kami ara hindi niya business. Ang bulangan? Hindi. Ang bulangan. Business Base karon kun isa na saya sa mga kwan, sa mga inang incorporator sang bulangan, ti kundi kinahanglan niya magyapon sekretarya, hindi bla? Hindi na sa incorporator sa bulangan kabisado. Diyan actually mag-upon sa kay Attorney Pontevilla sa bulangan. Nagabutang na sa pismas nga hindi sa makilala kabisado John. Ay hindi na pagmalisyahin na yung mga muamo na kay normal na nga magbutang sa face mask kay kinanglano ng face mask kay may pandemic kita. Amo gani na sa kadamo sa nagasulod nga mga tao sa bulangan, kadamo sa babae nga nagasulod sa bulangan. Isa lang sa nagapismas mo. Ati pa ba ilang kaya na iya balo ka, diskresyon niya na iya mong iya na iya gusto kung mag-face mask o kung hindi mo nga hindi na naton iya matumod nga nagapanago nga daw kuno abi ka panago sa para hindi makita itsura ya mo na. Ati kay balo ka amo ni gani di pangimunan sang asawa. Kung kapangimon man ang asawa, hindi kita ya makasiguro kung matuod nga may relasyon sila. Ang importante nga na-establish naton nga ang iya nga upod na permi, sekretarya yan na iya. Hindi ta na iya matawag nga uyab. Karon kung hambalotan na nakaroon kay siguruhon, karon nga uyab yan na karon, kundi daw parehas na nakaroon nga ginkompormihan tato yang pangimon ka asawa ya, hindi bla? Isa man na. So, safe lang kita, playing safe kita. Dapat ang gusto lang kay karon iambal ta na karon nga uyab yato. Paano masiguro nga kita mo katang kasanay silang duha? Isa nga anggulo, ari diri kita sa anggulo. Kay nga gipedalom sa Parapentes. Gipedalom ang uyab ang sekretarya sa Parapentes. Ikadua, kung bala may connection sa banay sini ang may banang babae kaga dire ang madalom-dalom nga investigasyon sa aton sinipulis kung bala matuod kaya ang nagtawag pa gani ka Bisado John may security nga bisa security ya ano malaki daw naglagpok lang ka Bisado John daw naglagpok lang wala sila ideya nga lupok na tugulay sa 45 sa ngalin sa salakyan ni Attorney Danny Pontevilla nga General Manager sa Unico diriya sa Nodinigos kabisado John. But ang balokasang isa patay sa patal kay go mo sa iya siningatang pugo sang allege nga 45 kay amo ni nakuha nga slag ako ba siyo nga sang armas sa salakyan. Pila ka ba siyo ang nakuha? Pila ka ba siyo kag actually isa lang kabisado Diyo pero may ara pag flag nga nakuha pero wala pa ma-identify kung ano pag yung armas ang na-recover
sa salakyan ni Atty. Danny Pontevilla na napatay kagabi mga pasado alas 11 dito ya sa siyudad ya sang Bacolod. Ano ang Kabisado ano dyan. ang salakyan ni Attorney Danny Pontevilla ni Kuan siya daw. Attorney Danny Pontevilla ha, Pontevilla. Oh, yes. Forward ko lang sa imo ang salakyan ni Atty. Danny Pontevilla, ang picture sa salakyan niya. Oh. Kay daw close ban ini kabisado jo no ang Oh. salakyan niya. So sa na-establishar sa aton nga mga pulis nga pagtiro sa iya ara mismo sa tupad yaga pungko ining sekretarya niya. Yes, amo na ang nagtawag una mo na-establish ko nga ang giparapintes. I see. Siya ang nanawag Oh. sa aton nga mga pulis na ngayo sang bulig nga amo na ang sugid niya nga gintiro sa Attorney Pontevilla. Yes, kabisado John. Okay. Pero ano subong ay nasunod nga ang gulo sa aton nga mga pulis may base kon may ara nga nahanungod siya nga trabaho kay manti siyempre ang Seneco siya ang nagauyat kag ang Nonico siya man nagauyat daw may mga ara nga ang gulo nga base sa trabaho ya ang pagtiro siya patay. Actually wala sa connection sa trabaho kabisado John. Wala connection sa trabaho. Ina sa Ang initial connection investigation sa aton nga mga pulis. Ang konsene, ang padalman sa pulis, ang bana sang babaye, Okay. kag may mga anggulo kon bala kag under man siguro investigasyon ang asawa no kay ang asawa sini among nagaplo pangimon gaplo pangimon Bot silingon kabistadong Joel nga ang aton subong ginalantaw kag una nga ginalantaw nga anggulo sang aton nga mga pulis is love triangle. Yes, kabisado dyan. Amo na ginalantaw. Una nga anggulo ang ginasunod sa aton nga mga pulis nga may posibilidad love triangle kay ang sekretarya ni Attorney Danny Pontevilla ginapangimunan sang iya nga asawa kay nasalan ini kag ginaaligar nga ang iya nga sekretarya ginanubya-nubya niya daw mo nabi ang isa sa mga ginalantaw nga anggulo and then ang ining sekretarya ni Attorney Danny Pontevilla may ara man nga bana nga taga Cebu. Yes, kabisado John. So love triangle ang ginalantaw subong una nga anggulo subong nalantaw sa aton nga mga pulis, love triangle. Ikadua nga anggulo atong ginaligar nga may motor. Nga may Atong motor. may motor. Okay. Kasi wala to wala na kasugid. Wala sa may kasugid kung wala mo tong motor nga naglutang kay Atty. Danny Pontevilla nga dira mismo sa esina sa aksidente sa siyudad sa Bacolod kabisado John. Ati hindi tama na ma-establishar gid nga may mga CCTV footage man na may mga CCTV na din sa dapit na tiruhan sang dalan sang Kuanaw sang siyudad sa Bacolod daw. Dayon sa may atubangan sang isa ka hotel. Nag-iwa sila sa ila Christmas party no. Ano nga hotel? Ano nga hotel? Nalipat lang ko sa ngalan sa hotel. Pero ano nga dalan sang siyudad sang Bacolod? Ano nga dalan siya? Sa 7th Street. 7th Street? Ati, dira na sa Kuani. Mag 7th Street na ang hotel na daw. Seda Hotel siguro na day. Base man. Sige lang, kaya kung ano ka ron, forward ko lang sa imo ang picture ng salakyan ni Atty. Danny Pontevilla. Yan tawabi, kag kung ano nga kwan, kag kung ano nga hotel, kay once nga ma-establishar naton kung diin nga hotel ni kag kung ano nga dalan, mag 7th Street Lacson na sa, hindi ba Lacson? Lacson. 7th Street Lacson. Ati sa ulungan, din gani dapit naman, lapit na sa Capitol siguro. Balo ka doon na area doon nalipat na tapos na kay balo ka doon kadugay na kita way kalibot-libot la sa sudad sa Bacolod kay sa alo sa una. Nalipat ka na sa Bacolod, dabi mo kay naubra kay sa tinir tas kades mo. Ilang taon? Sa una wala na sang buho sa sudad sa Bacolod gaway ta ginaliyo mo. Daw in between kuno sang kwan, in between kuno sang 16th kag 15th Street Lacson. Ato bang gali sa dira gali sila sa may kwan gali sila sa may El Fisher Hotel. Dira posible. Dira na sa may El Fisher Hotel. Kwan na siya. Uluunhan lang sang provincial capital Lagon. Pistado. Uluunhan lang sa DYHB. Nadira ara na sa may tunga-tunga sang 15th
kag 16th Lacson Street ara dang El Fisher Hotel. So gali ginhiwat ang Christmas party. Nabot silingon nagahiwat sang Christmas party, nag-attend sa Christmas party ining sa attorney Donnie Pondevilla. Yes, kay ti General Manager sa So ang Christmas party nga ini, Christmas party ini sang Nonico. Isang Nonico? Nonico o Consineco? Nonico? Nonico. Okay. So sa El Fisher Hotel dira ginhiwat gali ang Christmas party, and then pagpanaog yahalin sa may hotel kag nagkadto sa salakyan niya, then dito sa gitiro muna. No. So hindi madila kag hindi manigar, may ara na da nga mga CCTV. Ang hotel mismo may CCTV. Ang 7-Eleven da sa tupad niya may ara na da nga CCTV. Abi mo kung nga nabalaan ko. Ti tultulan ta man ng Bacolod City sa tupad sa El Fisher Hotel may ara na nga 7-Eleven. Ang 7-Eleven nga ina may ara na da nga CCTV. Ang El Fisher Hotel mismo may CCTV. Ang sa tubang niya dira daw establishmento na da may CCTV pag inada. Kag ang dira sa may piyak nga side, ang sa piyak nga side hotel pag inada nga ano pag nga hotel gani na sa tupad sa El Fisher nga iya man nagyapon sa El Fisher, may CCTV pag inada, meaning damo sang CCTV footage nga makita ang aton nga mga pulis dira kung gustuhon nila nga mag-imbestigar para nga masiguro naton kag mabalaan naton kung bala may ara gid man sang motorcycle nga nagtiro sa sining biktima nga si Attorney Donnie Pondevilla. Yes, Kabisado John. Actually, kung dira sa Dalan Lacson, halos da nga may mga establishment, may mga CCTV, no? Kaya magwa sulod ka, may mga CCTV, wala abot ang iya sa Bacolod, nga malara man CCTV ang mga dalanon. Ang mga dagkong establishment sa sulod sa Bacolod, may araman Kabisado John na CCTV, no? Depende na yan. Ang madalong na investigasyon sa natol sila kapulisan, sining paglutang kay Attorney Donnie Pondevilla nga General Manager sa Nonico diriya sa Northern Negros, Kabisado John. Kung ano giban ang dugang update in line sa sining paglutang kay Attorney Donnie Pondevilla, inasigiya po na aton nibaloon sa pila ka mga public affairs program sang Radyo Bistado. Direkta lang diriya sa Northern Negros, diriya sa Siyudad San Cadiz, agiya po na inyo Kabisado para sa serbisyo publiko. Kabisado ninyo Jul Abilay, naga-report. Bistado! Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Joel Abilay sa sining natabo mga alas 11 kagabi. Tiro mga kabistado ining General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative. Bistado! Kag at the same time siyang OIC General Manager man sang Central Negros Electric Cooperative. Bistado! Sineko bla, no? Duhagid ang iya ginauyatan gali subong. Bistado! Although nga may nabaton kitang informasyon nga ang Seneco, no? Ang Seneco mga kabistado. Bistado! Daw lapit-lapit naman lang ini nga inog turnover o kon i-take over sang More Electric and Power Corporation. Bistado! Ang Seneco sa Bacolod bla. Bistado! No? May mga negosasyon na ina daw batian naton nga may mga negosasyon na. Bistado! Ang Central Negros Electric Cooperative so kon ang Seneco dira sa Bacolod City. Bistado! Daw lapit-lapit naman na nga inog take over kung magsulod dira ang More Electric and Power Corporation. Bistado! O itakbalo sa Nonico kung ano, no? Pero, Bistado! Mga kabistado, ang General Manager subong nga nagauyat sinadira mo ning si Attorney Donnie Pondevilla, mga kabistado. Bistado! Pondevilla, P-O-N-D-E-N-V-I-L-L-A. Bistado! Munang iyang apelyido, Pondevilla, no? Kay may ara nga mga Pontevilla, may ara nga siyempre amuna, no? Bistado! So, ang iyaya, ang apelyido niya is Pondevilla. Bistado! Si General Manager, Attorney, no? Abogado ni, no? Si Attorney Donnie Pondevilla. Bistado! Tengaton nga ginalantaw, una nga gulo, abinaton gani anay, kung may dumot si iyabla ang mga konsero nga mga tao dras palibot. Bistado! Also especially ang mga inang parte sa electric cooperative. Bistado! No?
party sa elektrisidad o kunano pagida. Hindi abogado man siya ulalabot sinati sa trabaho yang aton lantaw basi bla kun nalantaw naton kun party sa trabaho niya bla. Kagwa subong ang gulo ya base sa report ka informasyon nagalusot nga balita subongo. Ang gulo ya party sa love triangulo. Kay si Attorney Danny Pondivilla suno sa report. Ni asawa man, no? And then gina-report nga daw gapulo pangimon kunong asawa niya sa iya. Bangod sa iya sining sekretarya. Tang sekretarya ya mga kabistado. Amo ya pirming upod-upod na Attorney Danny Pondivilla ti ko sa bagay. Nangalang mo nagkaroon bilin-bilin kay kinanglano mo gid sekretarya si Pablo Dok Bilog nga uyatan mo nga kooperatiba. Duak bilog na uyatan mo, ha? Northern Negros Electric Cooperatives kag ang Central Negros Electric Cooperatives. Duha ka mga electric cooperatives na uyatan mo ni siyempre kinanglan mo sekretarya anytime. Although nga abogado ka man pero ti kinanglan may gauyat pirmi sa imo nga mga nagadala-dala pirmi sa may botsilingo daw alalay mo bla. Ti ginapangimunan kuno sa asawa ni. Tapos ang report kang informasyon masakit nga balita. Kaya ang iyang sekretarya nga ginapangimunan sa iyang asawa, may bana man niya gali. No, kagang bana diya do matita taga Cebu. No? So do amo ni subong ang una nga establish. Sa aton nga mga pulis, no? Sa kasakit mga klase kakamatayon ni Moriones Tigarapon ni Santissima. Mapatay kay mo tungod sa pangimon, patay kay mo tungod sa love triangle. Okay lang ko tani kung mapatay ka tungod sa prinsipyo kag sa imo sini nga ginatrabaho nga may prinsipyo kag may panindugan bla. May bla, may ara ginapakigbato para sa pumuluyo, ginapakigbato mo para sa imo nga trabaho. Ginapakigbato mo para sa imo nga kumpanya, ginapakigbato mo para sa publiko. Pero kung inang mapatay kay mo tungod gilamang iya sa pang babae o kung pang lalaki sus Moriones man o kung niya tawag nato nga love triangle. Kuano daw hindi daw kuana amo nang ginasiling nato ko sa mga Tagalog pabala walang kabuluhan nga klase sa kamatayon. O hindi bla? Wala sang kuanda wala ka walang ano bla daw wala pulos o hindi bla daw wala pulos nga klase sa kamatayon magamuna hindi bla nga patay kay mo tuulay sa pangbabae o kun ano da o nga kita nagahambal sa inyo nga wala nato nga confirm amo ni sina nga klase sang informasyon nga ang ginhalinan bangod gid lamang sa pagpangimon. Pero mga kabistado, temo na ang gulog na sunod subo sa aton nga mga puliso. Ay ara kuno nga isa ka motor nga amo ang nagpalapit kag nagtiro sa sining biktima. Mga kabistado, pero way pa ma-establishar. Hindi taman masiguro like for example kung ang asawa nga asawa gid mapalapit nga mapatay siya kung makita nga pangimon. Like for example, ang bana sang atong kwan sang iya sekretarya amo man abi la for example ga pangimon. Siya gito mga mot ka magpatay, hindi bla? Hindi man nga makasugo ka, hindi bla? That's why kun bot silingon. Nga kun pananglitan nga mayara nga motorcycle riding in tandem nga nagtiro sa iya patay, pwede man nga magsugo ang asawa o kung magsugo ang bana sa tong iya nga sekretarya, hindi bla? So bot siling wala nagakahulugan nga kung ang nagpatay siya nakamotor, wala nagakahulugan nga inang wala nagkahulugan nga lain nga anggulo ang nagtiro sa iya, no? Although pwede man na matabo. Pwede bla, no? So lang taon naton kung anong latest nga development sinemay kang tanan sini nga balita. Kay ti amo ning initial nga investigation sa aton nga mga pulis tos Bacolod. Imbes mga kabistado nga narantaw naton nga personal grudges, personal nga akig or ginatawag naton abi nga nahanungod sa iya nga negosyo or nahanungod sa iya nga trabaho, nahanungod sa iya nga pagka general manager. Ti ang gagwa subong nga balita o nga pangimon lang pangimon sang asawa kag pangimon sang bana sang iya nga sekretarya yaw. Naway naton ginaestablisar iya nga ti ang sekretarya na iya mo, no? So bisan pa nga gabi na iya kag mag-upod pa sekretarya ya normal na iya sa trabaho. Nga kun kaisa ginadala mo imo sekretarya kun diin to nga kalatuan kiti kinahanglanon nga pag once nga may mga appointment kada may mga ka-meeting kada kinahanglanon ang mga
kuan ang mga schedule ang naga-take note sina sa mga schedules mo ang sekretarya mo mong Pistado! di ba? Oh. Pistado! Hindi man nagakahulugan nga kumo kay gaupod-upod sa iyang sekretarya ya. Nubyaya na dayon sekretarya ya, hindi ba? Pistado! Kita na mas nabisar mga muna mga kabistado. Pistado! So inang wala nagakahulugan nga pangimunan na sa dayon niya kung gaupod-upod pero may sekretarya ya, hindi ba? Pistado! Kabay pa nga ma-establish ang ato sini nga mga pulis kung ano gid ang ginhalinan sang kamatayon sini sang general manager Pistado! sang Seneco kag general manager sang Noneco mga kabistado. Pistado! Northern Negros Electric Cooperatives kag Central Negros Electric Cooperative. Pistado! Oras naton mga kabistado nakalabot kita sa 32 minutos na ang nakaligad sa alas 12. This time, i-check na ton ang isa ka drug by bus operation nga ginhiwat dito naman sa may siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Sa puro lang naman drug by bus niti. Daway man gyapon tupa ni. Ko na nga kon pa kilala. Amo man gyapon. Puro tanan dakop ti makagwa na mabrigya magyapon. Pistado! Check na to na mga balita kag information nagikan mga kabistado sa kay kabistadong Joshua Haka. Pistado! May kang tanan sini sang ginhiwat nga drug by bus operation. Pistado! Kag diri sa Iloilo, mga pulo bilog dakpan to sa Barangay Rizal Palapalao. Pistado! Sa syudad man sang Iloilo, dumdamo sila kala dakpan to illegal drugs mayapon tong matita nga ang mga iban nga mga suspekto, mga pamilya pa sa mga barangay official. Pistado! Kanami nga klase sang balita niyo. Pistado! Check na ton una report impormasyon dugang nagikan kay kabistadong Joshua Haka. Pistado! Kabistadong Joshua sa report, maayong hapon, go ahead. Mayong hapon na kabistadong John, no? Magapakasubang ini sa karon sa kaso nga paggalapas sa Republic Act 9165 o kon na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isaya no kalalaki matapos nga madakpan sa ginkasa nga drug by bus operation sa pagpanguna sa mga otoridad sa Barangay Ango, Banwa, San Cuartero, Capiz. Sandig sa Police Regional Office 6 ang arestado gikilala sa kay Van Jason Paderes sa Palonpon. Jason Paderes Palonpon, 30 anyos kag residente sa nasambit na Banwa. Na-recover sa posisyon kabistadong John sang sospek ang sa anong tanan ka sa Shays ang ginapatian sa buwa nga ginabulubanta nga nagadangat sa kapina sa 63,000 kag nga pesos sa kabistadong John, no? 63,063,000 pesos gid kag kwarta kabistadong John. Sa karon nakahunong na sa malamig nga karsel ti Palumpon kag formal na nga pasakaan sa nagakaigo nga panumbungon batok sa sining arestado kabistadong John. Kabistadong John. Sa dugang na to nga balita diri kabistadong John, direkta diri sa siyudad sang Rojas ang aton nga sitwasyon sa sining nga matinion. Ariyo nakahamtang kita karon diri sa may area sang People's Park. So diin na matulutawhay karon ang palibot naton kabistadong John sa Pangigaron. Way makita na experience sa sining matinion nga paglain sang kalibutan o kung dalagan sang panahon. Ari ang naka-experience kita sang magulugal no nga palibot diri sa sining nga matinion diri sa siyudad sang Rojas kagang iba naton nga mga kabanwahanan sakop sang Capiz amuman kabistadong John no nagagulugal sa magkatuhay nga mga kabanwahanan kabistadong John. Daw nagulugal da subong pero daway man tsansang magulan gulugal lang daw nami na magamuna. Ama mo kabistadong John nagatituyo nga magulan ariwa na hindi mangguro ni saligan ta mangguro nga hindi mangguro ni mag-ulan kay daw may ara man sang mainit daw na balanse lang ang temperatura diri sa siyudad sang Rojas kabistadong John. Ati mayo gid, very good gid no. Atong nadakpan to nga may mga more or less mga 63,000 to nga nakuha sang illegal drugs to. Ano to bag-o nga drug pusher man to kun daan man sang una nga nagbalik na maliwat. Kaya mo na kabistadong John ang aton pangahibaloon dugang update sila dira kun ini dumaan na ning nadakpan o kun bag-o kay siyempre sa minute lang siguro nga edad kabistadong John bag-o pa lang siguro no ang nadakpan kay sa edad nga 30 anyos sariyo tiklo gid sa din patigayon nga draga by bus operation sa may Banwa sang Cuartero kabistadong John. Pag tapos na pag once nga mag plead guilty na kag mag avail sang ginatawag nga plea bargaining. Laban-laban na, matabos na, baligyan, maliwat na. Di ay katapusan ng
dinakpanay sa illegal nga droga ni Moriones di garapon ni Santissima. Oh? Amo gid kabi sa Don kag hindi lang kaga diri sa matiling naton nga tuman na gid karampan ta ang pagbaligyan na isang illegal nga droga diri sa probinsya sang Capiz sa Estado Don. Halos sa Grabe. simanatunan na kag kada bulan na nagabagra diri nagabagra ang ining nambitan ning mga droga ambot kabi sa Don nga way pakita kay baloko sa diin gid ni balakayhan nagahalin kay kun Capiz ang pag-istoryahan ni comes sa droga nga ginasiling. O kung ang droga nga ginistoryahan sa Capiz, nagabagra, nagadanaw kabi sa region. Oh. Diri ang droga sa probinsya ya sang Capiz. Tidiway man sang report ang taga-PDEA dira sa Rojas nga kagpulis nga may ara sang Shabu Laboratory dira sa inyo sa may siyudad sang Rojas sa Capiz, Wayman. Duway pa man na naton kabi sa region mabatian solidon kani ma-update galing kita ko na anong natuhoy sa mga kangais niya. Pero amo na kabi sa region kung saan na siling pa nato na ang area nga daan sang kung sa Rojas ang pag-istoryahan area sang San Joseo gabagra ginada ng droga gid ang kanan ang landingan sang droga kabi sa region kag dira sa may siyempre di man naton makuan nga dira pagid sa may area sang Punta Tabuk kung sa diin nga mo ginadira ang gapakoy-okoy lang pero damo na dagaruro sa illegal nga droga kadto sa region. Ginahimo pa na ang mga balay sa drug den. Okay, sige. Salamat kid. Kabistadong Joshua. Report direkta diri sa Cuartero PNP Kautulang Patrol ini si Kabistadong Joshua kasabritang serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay impormasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka may kang tanan sa sining na tabo nga drug by bus operasyon na maliwat dito sa may Banwasang Cuartero sa probinsya sang Capiz. Dakpa naman to mga more or less 63,000 naman. Grabe nga mga nga mga inang presyo sang illegal drug na ordinaryo lang nila yung mga tagsi 63,000 yang kuan mo nga balor sang illegal nga droga nga ginabaligya subong sus Moriones ti garapon ni Santissima ho ano naman imuon tas ni man grabe na nga pag tudo-tudo nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Ara gyapon balik man gyapon. Ano imuon tas ni para maguluntat ning mga yudikakak lang ni man. Siguro ikasatan lang gid ni siguro ang kuanay nga sikrito lang bla. Nami siguro kung presidente ka bla. Isikrito mo lang. Kag hambalon to ang mga kimes sang ang mga kimes, mga kabistado sang Philippine Drug Enforcement Agency nga magtimpla sila sang shabu tapos ang gintimpla nila nga shabu butangan nila sang hilo. Di na gid magwantay. Kung ako daw kasahon ko na naman lang mong Kaya kay mabuhinan ang mga tao nga mga tunto diri sa kalibutan bla. Laktan na lang guro sang hilo guro ning shabu ni. Malaktan mo lang ni sang shabu ang hilo sang hilo ang shabu. Ipalapta mo ni sa bilog nga Pilipinas mga kabistado. Mga pulo tubto 20 bilog abi nga mga adik ang magkalamatay nga nagadiliwal ang dila nila nga nagaburra ba nila. Mga kabistado kay tungod nga naghigop sang shabu paglanog sinisang balita ti balita dayon pirmi sang Radyo Bistado. Noon man sang Radyo Bistado ari naman isa naman ka drug addict ang report nga napatay bangod kay nahilo bangod kay naghigop sang shabu. Muna niya pirmi balita sang Radyo Bistado with matching video clips. Ihimuan man niya production video report yan ni Kabistadong Aaron Ripuyo. Pagkatapos na kundi balita na Permiro ng iban nga mga adik na hindi pa na magpati. Balo naman kamo sa mga adik. Hindi madalas pahog mo, Masilin sila nga, sugid nga balita na sang Radyo Bistado nga na patay sa tungol lang sa shabu. Hindi na tuod,
Ari bakal ta, tilawan ta. Pistado! Paghigop liwat, ama magyapon, bura magyapon, baba na, patay naman liwat. Pistado! Mga kabistado, maglapta ini sa bilog nga Pilipinas nga kada higop sang syabo, sang drug addict, patay ang drug addict. Pistado! Mga kabistado, lantawon tabi kung may mahigop pa. Pistado! Nga mahambal ka mo, nga biktimahon mo imo, gusto mo yung mapatay ang mga drug addict, nga ang mga drug pusher, dapat amo ng pamatsyon nyo, muna dapat pang lagson nyo. Pistado! Kabalo ka mo mga kabistado, ginhimo na naton sang time ni Digong. Sang time ni Digong, ginpangtumbata ang mga drug lord. Pistado! Naitip siya ning dragon, naitip siya ning buang, naitip si sino pa nito sa Cebu to, ang mga incheck to sa Davao, mga sa diin pagito nga lugar. Pistado! Pati mayor nagkalaitip ka mga vice mayor dumduman nyo. Pistado! Halos damo sa mga nagkalaitip nga mga drug lord. Pistado! Di mga kabistado, nauntat ang illegal drugs, wala. Wala man gyapon. Pistado! So dapat himuon ta, ma-innovate kita. Pistado! Anong himuon ta mga kabistado? Nga sige gyapon ang baligyan na isang syabo. Pistado! Ang rason abi nyo kunano tungod kay may nagabakal. Pistado! Amo ni siya ang ginasiling nga kung wala sang may nagabakal, wala sang may magbaligya. Pistado! Kung wala sang may magbakal kag magamit, wala sang konsumidor, wala sang manugbaligya. Pistado! Meaning, unahon naman naton subong ang mga konsumidor. Pistado! Kay kung wala sang may nagakonsumo sang syabo, wala gid na sang may magbaligya. Pistado! O hindi bala? Ginhimo na naton ang tanan nga ang mga manugbaligya among ginapangtumbata, wala man yapon maubos. Pistado! Para nga maubos na gid lang ni kag mauntat ning baligyan na isang syabo. Pistado! Mga kabistado, testingan ta naman diri naman kita sa mga drug addict. Pistado! Sila ang ubuson ta pamapas. Kay nga sila ang nagapatronize sang illegal drugs. Kay kun wala ikaw, mga kabistado, sang mga nagasakdag sang ibaligya sang illegal drugs, kung wala sa may nagasakdag, wala sa may nagabakal, siyempre, sinong buang, sinong tampuhaw nga magsagi ka baligya ka siya buhuman? Pistado! Kay wala man sa may nagabakal, o hindi bala? Pistado! For example, baligya kay mo paho. Pag baligya mo paho, madunot lang paho mo, way sa may mabakal. Pistado! Maliwat ka pa baligya paho? Kay pirdi imo negosyo? Di bala? Sumuni mo tas guro? Pistado! Inang isekrito lang bala sa aton nga gobyerno nga itap ang mga kimes daton sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon sa aton nga Philippine National Police. Pagkatapos, patimplahon sang syabo nga namit-namit kinang sabor bala sang syabo kag mga cocaine. Pistado! Pagkatapos, butangan sang halo nga hilo bla do pres bala sang Pistado! do pres na pang hilo kay ilaga bla. Pistado! Pagkatapos mga kabistado, ilaptamos bilog nga Pilipinas. Pistado! Lan tawon ta ginabi kung may magbakal pa sang syabo abi kag may magsihigop pa sang syabo abi. Pistado! Tawon ta ginabi. Pistado! Mga kabistado, magsigi-sigi ang balita nga amo lang nagakataga-katumba lang wala pinas gaburura baba sa mga drug addict. Pistado! Mapusta ko pilo mga kabistado lang tawon ta kung may magbakal paliwat sang mga Pistado! may drug addict pa nga magbakal sang syabo abi. Pistado! Daw why na tsansa daw why na ni tsansa nga madula ni. Pistado! Hindi ini siya maguntat mintras nga may nagalaklak sang syabo. Pistado! Mintras nga may nagalamon sang syabo, mintras nga may nagalaklak sang syabo, hindi mauntat ang baligyanay sang illegal drugs. Pistado! Kay ang mga durugista, ang mga drug pushers kag mga drug syndicate, mintras nga may mga nagapatronize ang ilang produkto, sigihon nila na kay mga negosyo sila na si kwartang dandi. Pistado! Hapos man lang na iya gamiton nila kag ilondre nila o kun hapos man lang na iya limpyuhan, lapos man lang na iya labhan ang kwarta sang syabo. Pistado! Pagkatapos nila iya baligya sang syabo, ipundar niya sa lain nga negosyo, ti kundi mamba sila nga tiari ako negosyo yo.
Ang mga ko nga nagdamo akong kwarta, kaya ari ako negosyo. Pistado! Lahat yung negosyo siya buwari ako negosyo yaw. Pistado! Tapos lang man na ilundri ang kwarta halin sa Shabu. Pistado! O hindi bla? Nan, amo ina, mga kabistado, sigurong nami, sigurong imuunta. Dugay-dugay na nga rekomendasyon ko mong. Galing, nagkaibalo kita. Ha? Nga hindi pwede ni. Pistado! Pero one time lang abi himuunta ni tuod, no? Pistado! Ha? Balo kita nga hindi pwede ni man nga isa ini kadako nga krimen. Pistado! Dako ini katama nga krimen kung madakpan ka nga ginhiluan mo imong isig ka pareho. Pistado! Tig dako ang krimen ni, heinous crime man gyapon ni. Mapamatbatan ka man gyapon ni sa kamatayon. Pistado! Oh, heinous crime ini mga kabistado mo actually. Pistado! Ang kaso nga pagpanghilo mo sa imong isig ka pareho, heinous crime. Pistado! Di mga kabistado, kainchindi kita sina, pero kung ang ginahiluan mo mga kabistado, mga drug addict malang tinong malain daman. Pistado! Oh, palariho mo lang na sila gyapo sa mga drug pusher. Pistado! Amo na gani ginambal ta sa inyo. Oh, nga hindi madala sa pinatyanay sa mga drug lord ni. Kaya ara mangyapon sila. Pistado! Kung sila may sigurong tirahon, tas sigurong mga drug addict ay. Pistado! Kaya kung wala drug addict, wala man siyang drug pusher. Pistado! Ay, hindi bla? Sino abi mabaligya nga buang-buang da kung wala sa may marug bakal? Pistado! La? Oh. Pistado! Ready na kamo? Pistado! Ano nami butang malatayon, tayudan, ano man, inang, Pistado! ano pa nga mga bulong ng mga, inang indren, o na pagin nga mga klase sa mga bulong ng pagtimo o blaga, tisko, kaya kagakurong-kurong bla. Pistado! Ano man na kay para nga isa lang na yun bla. Pistado! Kung si kasalawayon sa inyo. Pistado! Ano bala na ninyo nga illegal, sigiho nyo pa nga mga yudikata kamo. Pistado! Kita nyo koronay. Pistado! Oras na ton mga kabistado, nagkalabor kita sa 48 minutos na kaligat sa alas 12, dugay-dugay, check na ton ang report ng informasyon, nagikan sa kay kabistadong Aaron Refuyo, no? Mga follow-up report, may ara pagid mga kabistado, ining ari pagido, drug bypass operation sa may lapit sa may supermarket, Murionis, Tigarapo ni Santissima, ho. Ang kwan, no? Mga kabistado, ang report kaga informasyon sa kaso nga pagpang ginhimo nga pagpang-raid sa ato sini nga mga pulis dira sa may area sang sa may area mga kabistado sang lapit sa supermarket na sa may Rizal Palapala. Ito mga pila sa bilog na kladakpan to. Pistado! Siyempre, check na to na mga balita ni kaga informasyon nagikan sa kay kabistadong Aaron Refuyo, mga kabistado, no? Kay siyang nakakuha sin information and lakip na mga balita magkaroon ka informasyon halin sa kay kabistadong Bonnie Somblingo and kabistadong Vincent Villano. Pistado! Daway gid maghatag ang kuano, daway gid maghatag ang Provincial Prosecutor's Office ang ila sining kuano nga kopya may kang tanan sa ila sining nga pag-dismiss sang kaso mga kabyanan sang kwan, no, sang atong pag-file nga kaso kontra sa mga suspect nga nagpatay sa tatlo ka mga mag-abyanto dito sa may Villa Panian sa Banwasang sa Banwasang istansya bla, dumduman nyo? Pistado! Kaya maghatag kopya Provincial Prosecutor's Office ba? Pistado! So daligid lang sa ato sini nga mga tagpalamati sa atong mga kauturan kay gina-contact naton karon ang gina-contact naton karon ang dahil lang ay din tuman. Okay. Na-check na to ng mga balita to. Kabistadong Aaron Refuyo kay kuha na to ng mga follow-up. May kang tana sa sining kapo tapos may sunog pagli kagahapon to. Pistado!
Dira sa may distrito sang Mulo to, do pilak bilog balay nagkalalitan no anong latest nga development may kang tanan sini mga kabistado. Pistado! No, daligid lang kay hindi way kasabat si kabistado ang araw no. Pistado! Okay? Base lang alang pa siya, no? So, okay. So, daligid lang sa ato sini nga mga tagpalamati kay ma-shout out tanay sa ato sini nga mga viewers, no? Tamo tigli mga viewers subong, be? Si okay, si Ivan Munares, mayong aga, mayong hapon na subong, no? Sa kay Jovin Alipustain, no? Mayong hapon. Shout out man sa kay Jelay Audrey, kay Ami Jane de Burgos, Nestor Burgos. Shout out no sa kay Laika Main. Di na to. Prudente de la Cruz. Shout out man sa kay Peter Standarte, kay Sweet Papilera. Mayong hapon man. Sa kay RJ Vey de la Cruz, shout out no sa kay Jelay Audrey, kay Benny Valderrama, Helen Gerhem, sino pa? Kay may udto kuno Lodi John watching from Kubar, Kingdom of Saudi Arabia. Samtang nagahigop kape. Agap lang na sa inyo sa kay Benny Valderrama da mayong hapon. Tama kalayo ang layi dira sa aton kaysa diri idol wala unto ang batas, dira sa aton sa Pilipinas. Ikumparar diri munang hambal ni Benny Valderrama gani man no. Kay Ralia Sandra, shout out from Catanduanes. Thanks and God bless you, sir. Okay? Kay Jufil Villases Pascual, shout out Idol John from Bacoor, Cavite. Okay? Kay Chinchin Solaivar, God bless you always, more power. Kay George Tagulimot, presented, shout out. Okay why na? Sige ibalik natin si Duterte idol para matakot sila. Ano pag hindi na pwede mabalik si Tatay Digong. Tapos na iyan, hindi na pwede makapadalagan presidente. Pero like for example, pwede paliwat makapadalagan presidente. Kag dumalagan liwat presidente si Tatay Digong, laban-laban daog yapos Tatay Digong. Sa amo sini nga sitwasyon, mga kabistado. Okay? So, shout out naton ang iban pa ginaton nga mga viewers diri sa sa June Kapulot News Live. Aber kay Yolanda Diamante, mayang hapon, Rafi Agno, kay Mercedes Malquerido, F. Cormida, Laila Altilio Hiroche, para wala gamo secretary with benefits. Secretary with benefits. Siling ni Berna Salvilla niya, uyab gidya. Ria Capanas, shout out kay Kabistadong Diyos Oaxaca, kay Jamie Canido, shout out no, diri sa tubang sang basket Bakulod. Dira gali na nakita ang dira nakita ang salakyan nga natiruhan sa kay Attorney Pondevilla. Dira gali sa tubang basket. Oo. Abi ko sa office lang ya ang sekretarya. Pwede madaradalang sekretarya subong. Balo ka naman subong naga-innovate man ang tanan. Wala kapuslanan idol John. Siling ni Yolanda Diamante. Ate kamatayon mo ay kapuslanan. Makumunagin patay kay mo tungod lang sa amuna. Tapos ang imo nga posisyon lang tawabla. General Manager kasang nuniko pagkatapos inang OIC General Manager kapag isang siniko. Tapos mapatay ka sa wala sa kapuslanan, ina kun tuod ang informasyon. Ina kun amogid man na ang kabangdanan sang iya nga kamatayon. Di ba? Kay madamo sa mga nagasakay mo. Base may mga sindikato na karon nga sila nga sakyan taning kulo pangimon bla patyon tani para nga ang pasibangdan ta ang pangimon lang. Di ba? Pwede na matabo.
kay Ira si AJ may hapon kag no shout out sa kay Plangka Mi Amor. Eksakto patya ang mga user, labi na ang mga kumpol. Yan nga pati mga kumpol yung nadala mo naman. Sa kay May Grace Cathedral, good morning Sir John, kag sa tanan nga mga nagapamati, God bless us all. Kay Joseph Dante Ubas Agnas, maingod to from Italy. Oy, si pare Jojo Agnas ato na sa Italy, subong. Grabe ka ha. Nag-abroad ka na gali pare. Sa kay Eman Galve, niya tama yan. To damo kong pormi sa aton nga plano nga dapat manghilo lang tasang drug user tuod man no. Dapat manghilo lang ta kay kun pagpanghiloan mga tunton sige mangyapon. Mga manog baligya sa boya ga panamit. Bisan no tanga raid, bisan no tanga dakop, amo man gyapon kag amo man gyapon. Okay? Sa aton nga mga viewers naman sa aton nga YouTube channel, kay Alma Hiralo, Merry Christmas Idol John. Kay Ramel Mamilya, shout out lang da sa mga Mamilya family sa Sitio Tigisan, Barangay Montilla, Moises Padilla, Negros Occidental. Kag tamyaw lang kay Toto Kapulot nga nagapamaligya balot kag mani sa Barangay Jess, Bacolod City. Ba grabe ha. Sino na nga Toto? Si Kwan? Sino ganini? Si Junicio? Okay. Sa kay Rolly Vasquez, pabati idol. Okay shout out no sa kay Rolly Vasquez. Nagalantaw sa aton sining YouTube channel. Sa YouTube ni sila ang akon nga maging pangbasa ni subong mga viewers naton ini sa YouTube channel naton mga kabistado. Okay? Sino pang white ta mabasahan de, mga white pa madalasdas. Why na? Okay? Diri sa Facebook sa Radyo Bistado, why naman? Tapos naman ubos na. Sa kay Romualdo ang pagali no. Shout out man sa kay Jay Salazar, sa kay Bubong Dulfo, kay Hermi Catalonia, kay George Tagolimot, kag sa akon gali nga sa akon nga amigo ara sa may California, USA no, sa kay Nonoy Syukon. Sa kay Nonoy Syukon thank you so much no sa imo sining padalang regalo, padalang Christmas gift no diri sa Radyo Bistado. Thank you so much. So, sa ato sining pagpangalagad mga kabistado, antes kita magtakop, gusto tani pabalo sa inyo sa mga may problema sa lawas, no? Problema sa aton nga kalawasan mga kabistado, no? Di makalipat, hindi kinanglan naton magapabilin nga healthy ang ato sining lawas mga kabistado. May problema kita sa high blood, may problema sa diabetes, mahina balang imo nga immune system, no? No? Iban pagid nga mga problema sa aton nga lawas. Mga kabistado, hindi na magpadugay pa kag hindi na magduha-duha pa. Gamit na kita sang Ever Young Capsule. Kaya ang Ever Young Capsule, isa mga kabistado sang pinaka-the best nga klase sang food supplement nga nagabulig sa pagpabakod sang aton nga immune system, kag nagabulig sa padula sang aton nga mga bad cholesterol para nga magapabilin nga mangin healthy ang lawas naton, wala kita sang high blood. At the same time, nagakontrol sang aton nga blood sugar para nga magapabilin kita nga normal ang aton nga blood sugar, hindi kita pagdapuan sang diabetes. Ang pinaka-the best gidere kay ini siya ang nagabulig para sa repair sang aton nga lawas, or ginatawag naton nga body repair, ang ginatawag naton nga cell regeneration. Amo ini siya ang pinakanami nga function sang aton nga Ever Young Capsule. May pila kita ka mga testimonya no nga halin sa iban naton sini nga makauturan nga nagagamit sang Ever Young Capsule
may isa diri mga kabistado nga inang daw breast cancer ang iya sini nga balatian, no? Breast cancer ang iya nga balatian. Pero sang sugod sa mag-inom siya sang Everyoung capsule, mga kabistado, na kuan niya, no? Naga amat-amat kag naganami ang iya sini nga pamatyag kag nagamat-amat balik ang iya nga kapagsik. Samtang nagaluya ka kabalo ka kung kanser ang imo sini nga balatian, laban-laban mga kabistado, ginaamat-amat ya ut-ut ang imo sini nga immune system nga magluya. Pag once nga magluya ng imo nga antibodies, dira kag amat-amaton nya kapatay. Amo ina siya ang ginahimo sang kanser. Ti ang iya sang sugod na sang mag-inom siya sang Everyoung capsule, mga kabistado, gaamat-amat ya pasik ang iya sini nga lawas. Kag kadasig si iya mag-recover after sang iya sini nga chemotherapy. Kaya nagka-chemotherapy siya. So pagkatapos sa imo nga chemotherapy, grabe ng imo nga kwan, grabe ng imo nga radiation nga daan, grabe ng palangluya mo. Ti once makainom siya sang Everyoung capsule, nagapagsik siya nga nagapagsik mga kabistado, no? So ipabati ko ni sa inyo sa masunod nga may inadlaw ang iya mga kabistado nga inang testimonya, ha? Ini siya may balatian mga kabistado nga breast cancer, no? So mati kamo sa sunod kay aton ini nga isaylo pa ang mga testimonya ni ini siya ang voluntaryo nga naghatag sa iyang testimonya, may kang tanan sa paggamit niya sang Everyoung capsule. Kabalo kamo amo nang ginasiling naton sa inyo nga cell regeneration, body repair plus pabakod sa aton nga immune system. Amo na kun nga ginatawag ni siya nga Everyoung capsule kay nga lawas mo lang ang nagatigula or edad mo lang ang nagatigulang, no? Pero ang lawas naton nagapabilin nga Everyoung. Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga maglasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawas, Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalwasan, Everyoung. Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawas, Everyoung! Okay, so nabatian ninyo ang Everyoung capsule, ha? So hindi magkalipat sa mga gusto magbakal sang Everyoung capsule, baklan ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyo nga lugar. Pistado! Kung hindi gani, kung may pamangkot ka mo dugang parte sa Everyoung capsule, pwede ka mo makatext o kung makatawag sa 0999-675-1080. Pistado! Sa liwat, no, sa mga gusto magtawag o kung magpamangkot parte sa Everyoung capsule, tawag ka mo o kung mag-text sa 0999-675-1080. Pistado! Check na to ng dugang nga mga balita kag information upod kita kay Kabistadong Vincent Villano. Pistado! Kabistadong Vincent sa report, may hapon, go ahead. Isa ka rubber hold up ang natabo kahapon nga daw Kabistadong John, mga alas 9:30 ang takna sa aga kung sa diin na nataban diri sa mga suspetsado ang masobra iya 1 milyon na pesos na kuano na kwarta Kabistadong John in agreement kung tani sang sining GMT finance officer nila sa may isa ka remittance center dira sa may Banwa sang Sara Kabistadong John, no? So natabo diri Kabistadong John samtang nagapagwa na ining mga ining duwa ining finance officer kang driver sila nga nagasakay sa isa ka mga motorsiklo sang may isa ka motorsiklo man nga nagbangga sila bala dara taya sang armas luthang kag magdeklarar na kuan nga hold up ang Kabistadong John, no? So dito kag nataban gid nakuha pagkatapos kang kuha sa sining bag nga itom na may unod nga kwarta
direkta para lagyo ining mga suspect kabisadong John sa may bahin iya sa direksyon sang barangay Labigan, Sara, Iloilo, kabisadong John, no? So pagka hapon gen imbitar sa aton sining Sara Municipal Police Station ang ining aton sining ang ining mga kanbala, ining mga biktima para nga matudlo kay may ginpakita sila bilang mga pictures sa ila sining Rose Gallery kag didto gintumod sa sining mga biktima ang itsura sa sining suspect kabisadong John, no? So ang suspect John ang ginkilala no kay nadakpan na nila pagi sa hot pursuit operation kag nagpatigayon man sang kwan sang sining pagkwan bala pag inditar man sa ato sining mga kapulisan sa kay ang asawa siniging padulungan kabisadong John agod nga ma-negotiate bala nga mapasungka ang ining suspect kabisadong John, no? So bali ang suspect diri kabisadong John ang ginkilala kay Lehman Jan Cabrera 80, 33 anyos, isa anay ka kapulis ini siya kabisadong John. Oy. Apang gin-dismiss bangod sa kaso nga may kantanan sa illegal droga nga droga kabisadong John. So gitulungan in balay kahapon sa mga kapulisan didto sa balay sa sining suspect kag wala siya didto, no? Kay didto siya kuno sa Banwa iya sa balasan asang batad. So ay ginegosyar ang asawa kag didto na tigayo na madalas ang asawa sini ang ining suspect dira sa may Balasan Municipal Police Station kag didto tumod positibo nga gintumod sa sining mga biktima ining suspect kabisadong John kay ti sang hapon sang pagdeklara nila sang hold up nakita sa mga suspect kay na-identify nilang tsura mo kay ti ang iyang face mask hasta lang gid sa baba kabisadong John. So that's why na kanila no na identify nilang ining suspect nga ex-police kabisadong John. So sa interview na to na kay Police Colonel Norlan Perante suno sa iya to ginton ang ginimaayo bala ining adlaw-adlaw nga routine sa sining mga empleyado sang GNT Express kay ti ang adlaw-adlaw nilang obra ni kabisadong John after bala nila matipon ang ila sining mga koleksyon ginarimit nila ini sa isa ka remittance center dira sa Maya Banwa sang Sara. Subot sungon ang ila dingaling operation kabisadong John bali lima ini ka Banwa ila nga ginakuan mo nga ginadulungan blast kay ti ang GNT Express bali dulong ini sang mga parcel bala nga mga orders kagkon hapon amo na no gina-collect nila ang tanan nila collection kag ginatipon kag ginarimit sa may isa ka remittance center dira sa may bahin sang Sara. So ang balsa aton ni Police Lieutenant Colonel Norlan Perante maybe no nga ti nakuan gid na gintunan sing Mayo ining hulag sang sining mga empleyado kaga didto ti kahapon natigayon gid na ma-hold up ining mga biktima kabisadong John. So paagi sini ginakuha na subong matalanan na nga pasakaan ang nakasong pagkuan lang robbery hold up ining biktima ining suspect kabisadong John ngayara karon nakahunong sa may Sara Municipal Police Station. Yari bala pamatian nato ng ato sining interview kay Police Colonel Norlan Perante ang hepe sa Sara Municipal Police Station. Ang case of robbery, ang upod natin ang duwa ka biktima dalaman ang suspect na result. Sino aton nga suspect, sir? Si kilala siya sa aton kilala siya nga si Lehman Jan 80. 80, sir? 80? 80. Pero ito si Mayaw 10 tao, si HDMTA. Ito siya 33. Taga din siya, sir? Sa poblasyon to, sa Balasan. Okay, sir. So, paano na niya siya, sir, nadakpan? During the course of investigation, hinambal na natin ang mga biktima na kung makita sila in person, kung makilala nila. So, nag-affirman sila na sir, makilala ginamon kay ang mas niya ginasar YC nakalabot ng payas para sa basa. Suppose ang yan nagpailong niya ko yung some parts ng place. Ang doon ipakita sa mga pictures, sa niya na-identify nila sa mga pictures na
kita sa ila. And then, since nakilala na ko, nag-proceed ko sa wala sa pinag-coordinate. Sir. And then, in short, na pagkita, ang wife niya, upod siya sa Plus Ansel. Sir. Dito natin sa second point, again, ito na ina sa picture mo, sa personalit. So, dito, yung positively identified sila sa ano, 15 points sila sa akin mga specialist. Pang dalawa sa dito. So, sir, nai-police ini siya, sir? Nai-police ini sa dali sa Tara. Sir. And then, yung kasuwa siya sa previous sa COP, administrative, in relation to involvement in illegal things. Okay, sir. So, dismiss siya. Sabihin na ako, man, sir, ang kaso, sir, parulaan. Ang pasubong kaso, meron sa other side niya to support his allegation, mawala siya sa amoy. Sampai nga natabo ang hold up. Din siya ko na sir, the time. So, bata daw siya. Kaya alam mo sa nga, tudlo ka mga witnesses siya. So, balik na pagwala niya sir, na kansyan, wala niya wala pa sa recovery. Wala ka ma-recover ang koita, wala ka ma-recover ang armas na yung damage. Kaya lang ginawa ko na respeto ko sa kilala siya sa mga So, mga pilagid sir ang nakuha na kwarta sa mga biktima naton? Ako hindi sa noon, sabi sa ila pag-isip, mga 1 million po sila. Validated din sir na kuhan. Yung pangiwata mo sa documents na mula yatas natin sa certain documents, sa excess sa pag-file ng kaso. Okay. So nabatihan naton kabistadong John si Police Police Lieutenant Colonel Norland Perante ang hepe sa Sara Municipal Police Station. So karon ginapasubmit sa Sara Municipal Police Station sa dugang madokumento ining GNP Express para at least ma-validate sing maayo ang amount bala nga nataban sa sining mga suspect. Kaya ang until now ang armas na gingamit kada ang ining kwarta ang until now hindi pa makita kabisadong John kaya ang isa ka suspect wala pa nadakpan no? So that's why sa gihapon padayon ang ginakandak karon nga pagpangita no or hot pursuit operation sa aton sa mga kapulisan para madakpan pagid ang isa ini ka suspect kabisadong John. Samtang ining ex-police ang karon ayara na nakahunong sa may bahin niya sang Sara Municipal Police Station kag natalan ang pasamaan sa kaso na robbery hold up kabisadong John. Amo nang ginasiling naton nga way man sang mga maangas nga inang may ara sang ginatawag nga kaisog agod nga magpang hold up ka maghimo sa katuntuhan kundi ang mga may experience man sa paggamit sang pusil mo. Te mo ning kuani mo ning pulis ning ex-pulis na Butchilingon ano ni siya na dismiss sa pagkapulis. Oo, kay may kaso siya naangot siya sa kaso nga drugs sa kabisadong John. Ano gani liwat ngalan niya to? Si Lyman dahil lagi check to me. Kaya kagao dali sa ito. Oh. Si Lyman Jan 80 kabisadong John. 80 apelido ya? Oo. Pero way gid magnubinta na 80. Oh. Ati sa din sa kuno sa una na assign ng background ya? Why? Saraman? Drama Sa sa Saraman. Oo, bali amo ni. Pero taga ko ni siya, taga Balasan, taga Poblacion Store, Balasan Iloilo. Taga ang iyas assignment kabisadong John amo man dila sa Banwas ang saka. Okay. Pero sang legal niya matuigin na finance siya sang kaso nga administrative, so that's why na dismiss gid siya sa serbisyo kabisadong John. Mayo na kay at least na priso naman sa liwat. Di laban-laban na mapiyansa na, makapiyansa na, agwaan man na. Di masiguro. Balo ka may mga experience ni sila sa mga kasubong sila mong utok na sina daw ay tumbalaan kung ano ng mga utok na sina kita mo sa una pulis pa sa gani bligya gani siya bo. Oh. Okay. So nagkakaroon naman nato sinila mga pumuluyo dira sa mga norte
Kasi pila na ni ka mga kaso kabisadong John wala nagkalanabo kag until now the mga unsolved ang mga kaso diri Oo. sa may bayan sa puti kabisadong John. Ati, sige. Salamat, Kid. Kabistadong Vincent. So far mo na madulong nato nga report direkta diri sa may probinsya sa Iloilo ini si kabisadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat, Kid, sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano. May kanta na sining isa ka hold-up incident. Naglunta dito sa may banwasang Sara sa northern part of Negros. Perte ka damo. Subong sang halos ang tanan. Subong nga mga dungol. Dawa ito nagkadtos northern part of Negros Occidental. Bistado! Kita nyo? Pila na kabises ang lagko nga mga insidente nga daw halos kalabanan heinous crime mga kalunta dito. Bistado! Tong pagpatay sa mga sa mga gwardiya to sa pag-agaw sang payroll money to sa may Carles. Bistado! Unsolved ang kaso. Pagpatay sa mag-amigo nga sanday Buski Libaw kag Fernandez. Unsolved ang kaso kag may ginfailan kaso from dismiss. Bistado! Ikatatlo, ang kaso mga kabistado sang patay sa isak bata nga 7 tuig ang edad, babae, hublas pa, laban-laban. Lantawon ta no resulta sang autopsy, kay laban-laban may ara nga autopsy, kay may ara pa nga medical examen. Bistado! Sa kinatawo sang bata, parang balaan kung ginhimuslan ang tispatyon. Bistado! Subong ari naman hold up naman Bistado! 1 milyon ang nakuha mga kabistado, may lang dakpa ng suspek. Isa sa mga suspek, former police. Bistado! Police nga drug addict. Bistado! Kita nyo bilang na? Bistado! Sige. Why na ni untat-untat nga problema ni magamon nga sugid ni subong pala nga daan damo na nakahuyang sa aton nga mga pulis. Bistado! Laban-laban masigi-sige naman lang ni. Anom naman katuig nga antuson tani magluwas kilang kung may magbulos naman nga presidente. Bistado! Nga may pagkaalad digong. Bistado! Nangalan na tiyempo ta diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kabistado. Hindi makalipat sa aton nga mga tagparamati sa aton mga kauturan. Bistado! Sa paggamit sang Vitalangs capsule para sa aton baga sa respiratory system nga problema. Bistado! Sa mga nagapanigarilyo da mga kabistado. Bistado! Iti nyo sang Vitalangs capsule para sa ikaayo sang aton baga. Kay kinanglan ang aton nga baga naton proteksyonan. Kay ang baga naton amo ini siya ang nagahatag sa aton sang kabuhi. Bangod kay kung wala kita baga, hindi kita makaginhawa. Itip kita. Bistado! Kalakip na sa ato sila makauturan sa aton nga mga tagparamati sa mga lalaki. Dira nga daw medyo propigado na, daw medyo punder na si Manoy. Bistado! Gamit kita sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Bravo mga kabistado ang mga bakal naton sa tanan nga mga butika malapit sa aton nga lugar. Bistado! Sa ato sini nga mga tagparamati do lang na tiyempo ta sa ato sini nga pagpangalagad. Thank you so much sa inyo sini nga papagiupo diri sa aton nga pagpangalagad. Bistado! Sa ngalan sa aton nga mga reporters nakahatag sa mga balita kag information. Bistado! Upod sa ato sini nga mga reporters, kabistadong Joshua Haka, kabistadong Joel Abilay, kabistadong Vincent Villano, kabistadong Bonnie Somblingo, kabistadong Aaron Rifuyo. Bistado! Upod man sa aton nga news center, kabistadong Karisma Lagaw. Bistado! Upod man aton mga kabistado sa ato sini nga inang digital platform architect. Bistado! Kabistadong Richard Meribeles, sa kinanan ako naman niya abyan sa kanginan. Bistado! Idol John Aluhado Kapulot. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, pupus kita sa atong mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, galing mga pasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagserbisyo makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga maluto kay Idol John Kapulot. Kadamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpato, diri sa